Mga manunudlo, estudyante kag mga himata nagdagsa sa una nga gab-i sang haya sang mag-asawa nga usano nga nabungguan sang sports car sa Diversion Road. Nakatutok, John Sala. Halos mapunong bilog nga first floor kagabi sang isa ka memorial chapel sa distrito sang Molo sa mga manunudlo. Estudyante kag mga himata na day Joe Marie Osano kag Alni Dina Osano. Ang mag-asawa nga napatay matapos mabungguan sang sports car sa Diversion Road sang Sabado. Makita sa mga nawong sa managtambong ang tuman kakalisod, bangod sa pagtaliwan sa ila ginakabig mga abyan. Tagsa sa managtambong ang ginahatagan sang kaygayonan nga malantaw sa pinakauli nga tion ang mag-asawa. Nagpamalibad ang pamilya nga maghatag sang komento sa natabo apang nagpasalig nga sa tion nga makaistorya kaupod sa ila abogado. Gilayon sila nga mapagwa sang opisyal nga pahayag na tuhoy sa natabo nga insidente. Upod kay Romel Porquia, John Sala, One Western Visayas.